nila nga may ara sang laye ang pungsod Pilipinas was 1994 nga gintukod ini nga obligado ang DepEd nga magbukas gayud sa amo sini nga mga binulan. Pero kung emerhensya na gid man alangan buksan tagid abi. So ginatabig ining nasambit iya nga si COVID-19 nga isa ka emerhensya sa aton subong. That's why nga ginhatagan sang poder si Presidente Rodrigo Duterte and si Briones nga iligwaton ang pagbukas ng klase. In fact, may si Senador Bongo nagduso ganimo nga kung pwede base sa Nobyembre, sa Disyembre or sa Enero o kung saan nga mas libre naging kita tanan-tanan sa pagbukas ng klase sining si COVID-19. Action firing line. Amo na yung mga senador, iyang mga tigipusuon, lang iba nagihipos-hipos lang nga daw gusto nila guro, okay lang I don't know kung di lang sa utok nila sini. Action firing line. You know what? Kung magbukas na ang klase mga kaksyon, we have 27 million students ang magapadulong iya sa mga bulutuan or bukas klase, eskwela. Action firing line. Kag 1.2 million ka mga manunudlo mga kaksyon ang eskwela. Kaya ti magatudlo ini sila. Kag 61,000 ka mga private schools naman ang magabalik eskwela kung ini ang pagabuksa na sa August 24. Action firing line. Kisa mo sa nga sitwasyon mga kaksyon, damo ang nagakabalaka. Sa nambalto na, ining 15 ka mga senadores nagakabalaka, rason nga nagpabor ini sila sa pag-amyenda sa Republic Act 9 or 7997 aron nga maligwat mga kaksyon ang ang pizza sa pagbukas sang klase. Action Brian Morden. Action firing line. Bisan ako, pabor ako diri kay imagine mo na kung idusok mo gid ini, halos ginsugal talang ang kabuhi sa mga kabataan naton. Kag way labot sa kabataan naton, kita mismo nga pamilya dira. Kay suliton ta ini si COVID-19, nagapanglaton iniya via droplets mga kaksyon. Magambal kita droplets kundi laway. Tikon ang bata mo, suliton ta diri ko ng bata mo, palayo lang nakakuha kay COVID-19 sa school, ang iyang atupad na dira, matapikan niya ini, ang pagpuli niya sila puluyan, kung sarisin o man ang iya sinikatubang sa puluyan, matapikan niya ini, kala ubos tadi. Hindi ni siya pareho sa ibang nga balatian diri, nga kung hindi ka mo like for example, ang anong lala man nga balatian di nga ginabantayan gid amo ning HIV ani no nga 40 na katuig way gyapon sang bulong ini nga kun hindi kamo iya waay sang sexual contact iya no ang duha ka person diri kag waay sang natawag naton daw saliva bla nga tabo da mga bibig nyo kun na amo sina layo sa transmission in balatian nga si HIV. Pero ining si COVID-19, kadelikado. Kinahambal nato niya agsik lang sang laway nyo, balhas nyo lang pwede ka mo malatnan sinimo. That's why nga may mga face mask kita subong, may mga social and physical distancing kita subong, mayara kita sang cover nga ton sining the whole nawong naton kung pwede lang, kaya pati mata pwede gali masudlan. Sining nasambit iyang nga si COVID-19. Action firing line. So, ang klase mga aksyon, galibog ang ulo naton. Because nga, according naman sa Department of Education, nga hindi sila magbukas ang klase para iya i-open ini sa face-to-face iyang approach. Action firing line. Abo ng palayag naman sa Department of Education, Secretary nga si Leonor Briones mga kaksyon. So may mga alternatibo kita ginahimo. Ang mga alternatibo nga ginamuno diri, sulito naton amo ni ang home base abi nga pagtuon, ang computer nga pagtuon, ang online, ang modular, kag ang iban diri radio and TV community kuno nga studio, we don't know kung paano i-process ni. Ginatun-an pa ni nila tanan-tanan subong hambal ni Briones, wala na sang face-to-face ang pag-eskwela. So, mo niya ang sitwasyon sa sinimatiniyon. May mga alternatibos na ginahimo. Di anong matabo sinisaton karon. Like for example, abi sa mga public schools. Di kalabanan sa mga kabataan aton dira, mga pamilya, pigado. Ang iban gani action hands, way gani eskwela,
Kung kaisa, hindi ka padulong sa eskwelahan, kaya nga, why inugplete? Wala balon. Di ba? Hindi lang na pa eskwela, kaya why kinugplete, why kabalunon to, nung kaunon mo to. Tisubong, kung mag-eskwela ka via internet, why gila sila inugplete, inug bakalo pa yung load sa internet para maka-learn kay mo ya through computer online? Damo na lang nga style bla, ina pinaka-simple lang ginangapananawa naton mo, na? So, problema git ini, na? Pero kabalo kitang deep-ed na to, nagapangita sang ideya. Pero, mostly sa mga ginikanan naton subong, hindi gid pabor sa pagbukas sang klase. May mga manunudlo nga hindi man pabor sa pagbukas man sang klase mga kaksyon. Kadamo sa hindi pabor sa pagbukas sang klase. Pero kung ma-materialize man ang ining alternatibo nila, nga approach abig ko no, sa pagtuon sa mga kabataan, tilantawon ta kung ano ang mga resulta. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Abi mangon siho kita diri sa presidente sa mga manunudlo, mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Angot sining nasambit iya nga pagbukas sang klase, no? The president sa Bacolod City Public School Teachers, si president kamo si Sir Hilangri, mga kaksyon. I-check naton abi ko na nung ila sini pananawan sining ginadoso sang DepEd karon, no? Angot sini, and aside sina, tiyan mo ni, no? Lantawon naton kung paano nila ini atubangon ang pagbago sang approach kapag tuon sa mga estudyante. Makaya bala ini sa mga manunudlo naton. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya sa nambal ko na si Sir Hilangre. Sir, good evening. Hello, sir. Ay, may gabi, Action Brian. No? Kung pala mati sa Action Radio, may gabi sa inyo, tanan. Una-una, sir, salamat gid sa time sa buong gabi. Sir, according sa Department of Education, Secretary Madam Leonor Briones, ngati ang face-to-face, daway gid man nila ginalantaw subong nga gamiton ta ini sa pagbukas sang klase, no? Face-to-face meaning ang mga estudyante magapadulong sa mga bulutuan. Ang mga ginaton-an subong amoning alternatibo, ang home base nga mga pagtuon, modular, ang online, ang radio and TV nga pagtuon, sir. Anong pananawan nyo sini sa mga kaangay sa inyo nga manunudlo? Ano ayan mabulig nga maayo di sa mga estudyante ta? So, sa aton nga mga ginikanan nga nagapamati sa subong, ara ang kakugmat sa tagit-pusuon sa aton mga ginikanan nga kung magkadto sa eskwelahan ng mga kabataan, mahimo nga latnan sang COVID, no? So, ang isa dili ka alternative na wala na sang face-to-face nga matapo, pero ang isa, mas maayo gid kung tani, amo ang online, no? Internet connection. Amo naman nagaling ang problema. Kung wala sa internet connection ang bata, pero base may gadget siya nga Android phone kag kuanabi ng laptop, pwede niya makuha sa ginikanan ang leksyon sa eskwelahan pagi sa USB, no? Kag tanaw niya lang to sa ilabalay kung anong lesson dira. Pero kung wala pa isang gadget or kung anong man nga Android phone, pwede na gid nga printed materials na gid nga in the form of pamphlets na mo ng lesson ipadala naman sila kag dito nila ina action by, no? So ang himuon sa teacher, baruban tao niya, tanaw niya ang kapasidad siyang kabisa niya ka estudyante. Kung ini nga estudyante may online connection, pwede yan na matagaan online. Kung wala iya, pwede man niya nga offline. Kag kung why nagid iya sang any form of laptop or ano dira, pwede na lang iya pamphlet. So blended learning ang panawag naton sina, ag medyo taxing on the part of the teachers kay ma-adjust siya. Pero kung why nagid bisan anano, pwede nga sa radio, no? Tapos base silingat daw magrubudlay ni, so may kurukabudlayan gimni kay why pakita sinisang model o kung nakaagi siniya ini siya nga curriculum i-design naman sa aton nga Department of Education para iya sa naman
sa pag-adjust sa pandemic. Mhm. So, galing, mas maayo na lang inisang sa wala ikita sa mabalaan para sa aton mga estudyante kag hindi magsige ang ilang learning. Aha. So, ang mga competencies action right, ginpangbuhinan man sa Department of Education, kag ilang ang ginpasiguro ang mga competencies makabulig dayon sa aton mga estudyante kaangay sang pag-numeracy, pagsuma, pagbasa, no? Mhm. Literacy. May araman nga GMRC o kung mayong pamatasan kag pakipagtakwa, no? So mga competencies mapuskan dayon sa times ng pandemic kag pagmamalasakit abi daw something amo na nga makabulig dayon sa aton yung mga kabataan. So nakita aton diri nga magrubudlay guro nga online or remote learning. Mhm. Amo yang mga ginaubra nila sa kamot, mga welding, mga plumbing dira sa aton mga senior high school. So magrubudlay gid man na iyang remote ina siya. Aha. So pero ang tanan nga mga may academic contents mo lang pwede matunan sa balay pwede na siya ma-remote. Aha. Ang ginapamatukan guro sa aton mga ginikanan kasi ang mga preschool up to grade 4 medyo ara ina sila sa kilid sa ginakabataan. Laban sila hambal na tinagaubra kami. Tapos ang amon binlan sa amon balay way man nakatuon. O kung mismo ang ginikanan way man sa capacity nga magtudlo, so ugaling kay we should adjust to the realities right now kay yan man na obligasyon sa ginikanan kaya lin sa oras pinabisan kapigado sa pagpabuhay kung bisa kung gamay ka pa kinanglan imo ginaiya nga ulikdan imo bata ara kay diya sa kilid niya, no? Mhm. So ginahimo naman na ganin sa mga advanced countries right now sa Europa, sa Amerika. Mhm. May estudyante kita dito sa Amerika kasi nurse pa siya. Niya sir kabudlay gid kay pag-abot ko pa sa kapoy pakot iduwe-duwe mapa-tutor pang bata hindi na ako kapalapit tayo kaya man siya kapaligo. So muna blang po ginatingwaan gyapon nila yang magtudlo sila kabataan kasi ato nila obligasyon action right, no? Kinahanglan ato idulitan ang edukasyon sa atong kabataan. Mhm. Pero sir, ini nga mga approaches abi nga gina-propose karon sang DepEd like modular ang modular ini dapat tuytuyan ini sa mga ginikanan ang mga kabataan, sir. Oo, dapat kinatuytuyan pero part sa amon nga kwan amo ni gani nga mga teachers naton second frontliners naman yung matabo kay isa sa amon obligasyon magsugod na ganing klase nga magkadto kami sa kabalay sa amon mga estudyante kag tan-awon dira kundi ang parts nila balay nga bisan ano kapigado kundi sila dira ga tuon gid kay para lang nga makondisyon ng bata nga bisan diri ka lang sa imo balay diri ka gid matuon tapos part na ng counseling sang teacher nga hindi gid malulang entusiasm sa bata nga mag-eskwela. So amo nang amon obligasyon amo nang likawan man amon nga makontaminate pero we are asking governments pagit amon nga position paper nga tagaan sa insurance kag medical insurance sa aton nga mga teachers kasi makadto sa community. So mataas ang risko na risko ganito ng aton mga medical practitioners, mga doctors and nurses, casualties na dino already kakuha ng COVID. So aton mga teachers kaya muna part sa among obligation. So we will become the new frontliners in the coming days action right. So ano may mga quizzes man kamo ni? Ano ang style sa paghatag sang mga grades ini sa ila, sir? So, ang aton form of assessment, hindi na sa ito pareho sa liga, may mga fill in the blank suro pag kung mga multiple choice, no? So, ang imuon sini performance-based kag output-based. Kaya kung pag siling ating bata nga hindi siya magtuon, mabalaan dahil kaya wala ka sa output, wala ka sa inubrahan. Tapos kung online, dali man makita kung nakaubra ka kung wala kay tanaw na sa teacher sa online, tiara na. Kung offline naman, siyempre pase naman ng USB, no? Or ipagi naman sa Messenger, no? Sa Facebook, mabalaan magyapon kung nakaubra siya. Kung hindi ka ubra sa iban,
hindi na pareho sa una nga wala sundanay, i-assume ta na iting sundanay. Pero sila pag sundanay, kina-assume naman nga nag-learn mga tao, no? Kasi pag sunod mo na, alala ka rin pag sunod mo, gabi yung mata mo, so itanahon mo na. So, nag-learn mo siya yapon. So, ginatunan pa sang department, kasi sa mga master teachers natin, mga curriculum experts natin, kung anong pinaka-epektibo assessment. Pero laban sina rubrics, no? Rubrics kung may standard na kung naubray ang amo sining ubrahon, amo niya ang dapat maggrado, no? Kag gina may margin of error mo na sa pagpanunod o kunano. So amo nang matabo siguro action time. Sa online sir, ano man tingob ini sila or isa-isa gini sila ginatudloan sa mga manunudlo naton? Ano nga setup? So, ang sinaguro action by, ang aton mga teachers nag-webinar sa Subong. Kung madasig ang internet, ginasyon pa na nga magadasig ang internet no bisan Subong inay, mas mahapos na ini magtudlo ang teacher kung academics lang. Kay may mga application na mula Subong, no? Mga isa mo ya kapag hambal, sa 100 kagibo ko matisin mo. No? So, kung madasig ang internet, ang isa mo ka-section niya, 40, pero kung bilog ng bakulod guro pwede, nga ikaw lang expert sa nga subject, tanan nga high school, mga 20 ka high school, makatingog dira kamati sa imo, pag-broadcast, up to sobra 200, kangay ba sa inyo katabo sa YouTube, no, kadamo sa makabati sa imo sa isa lang kapag-broadcast. Ang kuwan man lang ang limitasyon kasi ang interaction dati isa sang natun-an naton bilang edukador nga ang pag-interact, ang pagsabat sang teacher pag sang estudyante pag istoryanan nila dako na factor sang learning. So draguro mabuhin-buhidan ina dira kasi daw ang duwa sinati halin na sa teacher maka-interact mas very limited. So, muna nga isa na sang ginadima namon sa among nga petition sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga ang internet connection sang bata isa na gid ka basic human rights, no? Kay sa batian naton sa World News nga ang UN ang UNICEF nagabalay nga kinahanglan sa pandemic ni nga chimpo ang internet provide ang isang gobyerno kay kung wala sang internet nga free abi ang aton nga mga kabataan nga mga pigado ti amo na silang magasuffer. So isa ka dima naton sa aton nga gobyerno nga kada public place halimbawa dira sa kada purok mayara dire nga mabaskong internet nga paghambal yang magsiling online hindi na yung magdalaga ng estudyante dito ya sa interneta, no? Kasi iba-iba din lang yang assignment amo na sininga bago nga naton nga platform kinahanglan ang ginikanan maka-intindi gid nga ipa-intindiyo namon sila kay patawag pa man na sila sa masulod ng mga inadlaw nga ang part sa pagbantay sang learning sa mga bata is shared na sang mga ginikanan action plan no pag hindi na yes nakuha ko na sir about silingon mo siling online like for example tonight nag-interview ko sa imo nagalantaw sa aton subong lapit 200 ano so ginakabig tani sila abing nga mga estudyante ti damo nagaling learn sa aton subong sir. Amo ginamata ko action plan no. Okay. Hindi na siya natabo. At least may ideya na sila subong. Ano kay nagligad do kasibod pagid paano mag online class abi. So pareho sini naga-discuss kita diri. Nagalantaw sa ato naka-learn na sa aton subong nautod kita kay Sir Ilangre ano. Action firing line. Ang sa modular amo tong ginapadulungan sa mga teachers naton ang mga puloy-an gid to check kung anong ginatrabaho sa mga kabataan galing involved na ang mga ginikanan sini. Gamay lang na balik lang sir sa modular to sir sa home base bla to lang mag-print kita sa mga ilang mga to pagkatun-an dira. Every what day magapadulong mga teachers naton sir? One week weekly ini siya or monthly sir? So nga aton nga mga teachers sa ang directive sa amon niya mas tama yung lawas mo ya ara kay dia sa eskwelahan pero ang social distancing ti i-observe sila as much as possible hindi sila maglapitay ang mga teachers mismo. So meaning ara dira yang
learning center sa eskwelahan kag tiginatingwaan man sa kada school nga may internet ready na isa ako ni eskwelahan sa Dumana National High School ang kada department wide na inano nga may internet connection. So dra na sila yung baton sang online. No, kag subong sa aton nga mga pag-enroll, may checklist na da nga ano ang ginapamangkot ng estudyante kag ginikanan ni ano ang mode of learning nga gusto mo, online, offline, modular, no? So amo lang ginapamangkot sila kung magsiling naman sila online, testingan ina kung tutuod nga online. So sa amon nga paginunanon sa ako ng mga teachers, siling ko testingan tabi video conference. Kung masabat siya na dayon, most likely ay mayara sa dayon yung internet connection. Pero kung siling hindi dayon masabat, meaning madalagan pa na siya sa mga intermittent, hindi na siya makapasar sa online, dako na yung ahol, matabosin na sa ulihe, ang ginikanan pag siling online, basibla madulang estudyante, naglagan pa sa intermittent, ang school pa na ang mabasulan, no? May matabo sa bata. Kag sa internet, to, hindi man ta short to, kami mga social distancing to, sa sinama. Kapag na siya, kapag siyempre mo lang agadiman kita sang public wifi nga tutuod, hindi kayo subong may public wifi kita, pero duway-duway, tagaan niya ng 30 minutes, and then pamangkuto niya ka if you would like to subscribe. So hindi kita sinagusto, kay ang gusto ta nga ang bata, ara idaya sa ida kada purokya, nga pa rin ang radyo, no? Kapag bisan din ka lang yung ilit-ilit, may broadcast. So, mo lang aton nga ginasigahom nga matabo sa internet naton nga hindi sila mag-lag na parang inaya, diretso na ginaya sang bata nga mag-learn kag maging abanse man ang iyang learning action drive. Okay, sige. Tapos ta sa modular, tapos ta sa internet. Ano naman ni sir ang approach naman niya sang TV kag radio? Ano ya sir ang style sini? So, ang radio na niya kag TV sa hindi na niya malabot ng mga lugar, far-flung areas na ina. So, probably, why pa man mauman ang, ang guidelines, abi, or ano da? Oo. So, sa naligat, ang atop lang pare sa itong knowledge channel, yan, may mga lesson, di lang daw nagkauro istorya lang, may puro pamangkot, kagamo ng alansiran, ito medyo mamagaan niya sa parts ng mga bata. So, sa radio, puro budlay na mag-lecture kadira. Pwede man na yan daw a sort of drama, or kanta, no? Medyo malapit na sa kabataan, no? Eh, kung gusto yan sa kabataan, ginayatingwan. Kita mong dupa ganin na kag-mobile legend, kapudlay na yan. So, gintunaan niya gidya, gintutukan, kasi interactive la. So, meaning, pautok-utukan man sang aton mga drama talents, puro sa radio, in combination sa mga edukador, mga educators naton, kung paano nga makapa-attract isang nadumduman ko sang gamay pag na kami sa elementary. Mag-udto na gani kadinalagan kiti mamati sa drama ti mo man to sa unang kalingawan mo although nga subong may TV na ti kung ang radio ya ti tested and proven nga halin sa una ya may pandemic, may bagyo, may kung ano nga kalamidad radyo ya panood so din mo. Okay, so pag-intindi ko ning radyo sir kag TV daw owned by the government. So diri sa aton sa Negros Occidental do wala kita diri sa amos na Ati, pwede man ako magkulang sa uli Kasi i-hire nila nga mo ning radyo, grade 1 ka lang ya ining radyo, grade 2 naman ang inyong nyo Ito video, ako na nagpropanomdom action drive, no? So may ideyaan nila na. So hindi masama kung hindi ng aton nga curriculum. Actually, sa time ng pandemic, magatuon di ako. Okay, so pwede man siguro nga ang DepEd, ang gobyerno, maga-rent, maga-arkil, ano tawag sinaganiman? Magabayad sa aton sa Action Radio, for a day, 1 hour for education. Pwede mo na, sir? Ay, pwede na kayo nabasihan ko na, nabasa ko na lang kayo na sa inquirer, nga doon mo ng tuyo nila. Mo ginatuyo. Sa radio stations, ang TV sa radio sa mga gobyerno, ito hindi mo makatarang sa tanan ng mga kapatid. At least naintindihan na ito na sitwasyon subong. Kadamo sir sa nalipay sa pag-discuss aton subong sir kay iban way gididiya kung paano ng radyo, paano ng TV,
paano kami sa online. Subong na hangpa na nila, suliton ko pag karon, no? So, hindi buot silingon, diri kita, sir, no? Kuwanta gamay yung istorya. Hindi buot silingon nga mga teacher naton, sa amo sila nga sitwasyon, nga buksan giman ang klase, abi, hindi buot silingon nga si teacher naton mapungko lang kag swelduhan, meaning mas nagsibod pag yung trabaho nyo. Ay, susunuan niya natabog na action dahil sa summer, no? Aha. Kasi sabi nila tigapaway kami tanan. Mhm. Pero sang part ayo sang April yati okay. Mm. So kwanto ang padlock ng teacher to punta akin tumuloy pamati sa COVID no. Mhm. Pero sang Mayo na pag-approach sa Mayo aran na dira ang sorti na namon yung mga webinar. Aha. Ang DepEd nag-atag sang link sa YouTube tapos may nag-sponsor dito nga webinar. Mhm. Itag 2 ka oras aga hapon no ang tunanay andun may mga printed asap ng mga reports na imo nga i-submit kung ato ng mga teachers sa witness na nga naga-saving sa tanaw sa ilang internet Mhm. pag nagasulat pag naga-learn kung bagong amo na ang part ng training namon sa summer Mhm. pag kan wala pa pandemic ang ligad magdamo pag ang ginaobra sa mga teachers kung Mhm. nag-check ang mga forms Mhm. obra ang modules kag why gid untat ang obranay sa aton mga teachers Mhm. kag although nga part na iya sang nila ginatawag nga proportional vacation pay nga wala na sila sick leave Mhm. vacation so ginahatag na silang April kag May Mhm. na para nga relax ang batanis na pero ang kamaturan ginakaon sa isang mga seminars kag mga paperwork Mhm. ada eskwela, ada enrollment, no? So, ang aton mga teachers, kilala nakaadlaw ang genuine yung mga ikaway. Mhm. So, hindi pinabilang mo sila ako mo sang trabaho sa bisan sa iyang bakasyon sunday. Aha. So, ang munang kapaturan. So pandemic sini nga panahon amo ni nga sitwasyon abi magabukas ang klase tiya mo na mag-online ka hindi manigaliya kay pag-online mo sa aga pagtapos na pahuway ka kundi pagkahapon may another set naman sa mga students another 4 hours naman abi nga pungko so wala gali ga pahuway ang mga manunudlo daton sir bisan nga online o kon home base o kon radio ang klasihay sining COVID-19 nga time. So, hindi ang pinahimot ang mga schedule 6 hours actual teaching ang ginatawag natin dira mo, no? Sa kada adlaw kinanglan may anong siya ka oras na nagatudlo. Pag ang duwa na iya ka oras, medyo yan na lang na iyang preparation sa iyang mga lesson. So, kung tani, kung wala na matok ang mga ginikanan, ang matabong man sa aton sa eskwelahan, may duwa ka adlaw nga makadto ang bata sa eskwelahan, ang 3 ka adlaw sa ilang balay. Kay para nga ang 2 ka adlaw na iya mo na yang expertise ang teachers naton kasi ang aton educational system nga ato bangay gid lang pagtudloan face to face. Pero galing kay nagtaas ang pagpamatok sa ginikanan kag sa aton nga gobyerno mismo hindi man pabor. So mahimo sila nga ang 5 ka adlaw blended learning aral na sa balay ang mga bata. No? Pero ang edukasyon, tingwaan sa mga mistra nga mapatigayon gyapon. Kay makakommunicate ako kita sa aton mga estudyante kay kalabanan sa aton estudyante. So may mga Facebook, Messenger, libre. Yes. Makakommunicate ang lesson, mag-abot ng gyapon sila. And then may education platform ang DepEd ka ginimo. Amo nang ang DepEd Commons na pwede man niya gamiton lang niya sa pagin lang niya sa cellphone. Pwede na lang nila mansira ng dapat nila lansiran dira. So meaning tanan nga avenues ginawa mo mas ang departamento kag ang mga teachers nagaupo dira nga magsigi man ang kaalam sa aton kabataan bisan pa sa time sa pandemic action right. Sa ako lang Master Manilag kag tun-an kong the way ka mag plastar balak medyo mas nagbudlay pag ng sitwasyon ano sa mo sining panahon pero ti amo na ang kamaturan subong nga ginaatubang naton dapat dapat atubangon naton ini kag ginahimo tanan sang DepEd agor hindi lang gid mabilin abi di lang madula ang isa ka tuig sa mga kabataan nga hindi sila makatuon kay basi next year bala kun way gid man ta bukas klase subong next year basi maglain yang status ang ilang sining learning process bla sir no sa ilang utok abe. So dako gid apekto mo na gani kami nagakabalaka kami action bray although nga mabrobudlay ni sa mga proseso.
So sa aton ginikanan ti ari na kami nga maganda mag-guide sa aton mga estudyante kay nabalaan naton nga sa eksperyensya duha ka bulan nga nagpauwa yung estudyante ti okay nakaambang sila. Pero pagbalik nila kung isa, na-experience ta man na pag-Hunyo, duway na unod ulo mo. Kaya makmo kung isa naman katuwing nga wala kagidya tuntuon. Yes. So, meaning, ang ibang dira, yung ginawa mo naman niya pilit sa ligad nga mag-eskwela, ginawa mo motivate. Pag after 1 year, yan lang gali, maubran lang ko. Kay, okay man gali, daway man to pulos ang learning diya sang time sa pandemic. So, ginakuha na natin nga yung entusiasm sa pagtuon sa bata, kinalan ara nagyapon siya nga tigipusoon. Kay di moment ka madula na ganit sobra pa sa pandemic ka matabo sa aton country kung tanan ta mga ignorante na sa ulihin, no. So although nga acknowledge nato ang kadlok sa ginikanan nga niya maayo pa ang buhi nga bata ang buhi nga bata nga mango sa alam nga bata nga patay, hindi mangguro sa amo sina. No? Kaya kung naran na sa inyo mga balay, why man na sang danger, no? So, pero sa kamaturan, sa pagpanalawsaw to sa kasaysayan, ang natabutuan ng Spanish flu sa 1918, nagdamo pagigani ang masakit sa community, no? Kay dito, Otod taliwat, pasensya gid ha. Action Firing Line. Actually, naga-monitor sa aton subong perti kada mo. Aside from radio sa aton sining live, gusto gid magtuon kag maghibalo sining proseso na no sang bukas ang klase mga kaksyon. Action Firing Line. Kag sa pagkadamo subong sa mga manunudlo nga naga-monitor sa aton, kay kabalo sila ang next naton nga topic diri may connection sining buwas iya nga preskon sa nga mga teachers ano por dali gid lang. Dito na ta sir sa Spanish flu sir itong 1918 ano nga naglaboto ya 50 million ang nagkalamatay sa second wave ato sir ano. Oo, ang natabusat to action right daw sa pagtuon na subong nakita nga nagdamo ko ganin na contaminate yung mga bata dito sa community pa sila sa dito sila mga balay kay sa kadawigon sa ila pagtinira sila balay hindi man pwede nga sila magwa no so napagwa nila kay ang ginikanan nila sa tuti iban nga trabaho man way na sang gabantay ay nagdamo pag sa nalatnan unlike yung sa eskwelahan sila ang sa eskwelahan ara dira taran ng focus may pagpaminaw kag may may doktor to ya di sila mo kag may mga nurses nga mahapos mo monitor ko sa eskwelahan so walin kay subong sa kadlok sige way man nakaso nga ara sa panimalay o i-ensure lang ati ang kabataan na safe yapon pag kunara sa amo naman sa eskwelahan tingwaan man amo na yung maging safe ang kabataan so amo nang kamaturan action dahil okay sige at least tonight ano ang mga ginikanan sa nagligad nga mga sinimana ang ila sinitod nga kuan ila sinitod nga linya pirmi batian ta sir ilang gremo ni unahon tagid ang klase sang sa kabuhi sang kabataan naton no damo na bla pirmi batian tagid sir di gina tumatago ina and even gani sa social media or sa mga istorya la chismisan abi mo gina no na ano maning deep end nga unahon pa nila yang pamatyo ng kabataan sang sa magklase abi pero tonight na naka-learn kita nga may mga ginahimo ang deep end gali nga mas na secure nga aton sini kabataan una kunara kasi mo puloyan sini arang ginikanan mo nagatuon ka makontrol ang pag going in and out mo sa puloyan mo sir ano isa ka dakoy nga factor advantage na sa family. Ikaduwa ti nag-learn gyapon sila despite nga ti pilala ni sir ka subjects ang ila sini nga tubangon sini sir mga 4 so taran man nga subjects gyapon pero gipamuhinan ang mga competencies no kaya ang competencies according sa DepEd man mismo alin sa pre-elementary up to senior high school mga 14,000 subong na mo na 5,000 no kaya ginapagamay pagit para nga at least may ma-learn sila nga most essential competencies lang gid na matunan hindi gid man tama kaludid kaya pinaka-effective di man yung learning ang face to face siya wala ginaya sa makadaog sila daya kasi interaction na siya mo no so galing kasi sa pandemic at least nagasige ang learning hindi walang untat ang entusiasm sa aton mga estudyante sa pagtuon sa nara sila mga balay action right sige dira lang tani asta sir at least may ideya na mga utod naton diri kita kadto lang ko di gamay no kay nabasa ko di sir sa ginatawag iyang omnibus rules bala ining teachers
are entitled to PVP o kon proportional vacation pay nga 70 days summer vacation plus 14 days nga Christmas vacation. Amo naging mention mo kay na sir na? Oo, amo na si Action Brian. Aha. Amo na sige mention mo. Sir, anong unod? Dumayara ka mo sang press conference buwas nga adlaw tanan nga mga teachers diri sa Bacolod and Basi Negros Occidental mag-intra pa. Anong pinaka-rason ni sir? Anong ugat gid sining natabo abi sa mga teachers naton? May connection ini sa pagbukas ng klase kag sining mga kilala ka mga amigo tama rin nga mga colleagues maraton sa kanapos ng media. Kaya mo na gani Action Brian, no? Hindi naman malipod nga ginmulay ang aton mga teachers. Sa kulang man sa panalawsaw sang pila naton ka abyan man nga ara man sa industriya sa broadcast sabi, tinaglain ang buot sa mga teachers kay sobra pa man niya sa hubog nga ang ginsinggitan niya to yagin ang aton pang values education supervisor nga si Doc Bing Dahaw nga kuwang ka pasweldo ka lang wala kang obra do something mo na bla. That's why again basa ko to si mo sir ang teachers are entitled to PVP, no? Kaya dito ko to i-connect bala sa kay Sir Bing Dahaw. Go ahead sir. Oo, tiyan mo nang basi kulang sila sa pagpanalawsaw na ang aton niyang mga teachers ginatagaan na sila sang proportional vacation pay bilang isa nila kinamatarong kaysa isa bla ka tuig ni mga pagtudlo kung karga ka lang ang karga sa kaalam sa ulihi ikaw kag wala ka magatuon kag wala ka man nagpahuway sobre siyempre ba suffer ka man no. So amo nang aton nga mga teachers ginatagaan nila sang bakasyon sa December with pay kaga sa summer, no? So, doon pa namin nga napanungtungon, direksyon na sa teachers, no? May proportional vacation pay sila. Di ko nang ibang sektor, daw na Gilo, sabi, ay namin sila, kaya bakasyon sila, may sweldo sila to. Testingan lang nila upod sa aton mga teachers sa mga trabaho, bisan yung pilalang kadlaw, makita nila kung ano ang kasapuon sang aton ng mga teachers, kaya bisan wala po na ginabantayan ng mga teachers, output-based man mo, no? So meaning, hindi ni pareho sa factory o kung sa asyenda, nga bantayan mo sila nga nag-obra, bisan hindi mo sila pagbantayan, obrahon na nila, kaya ginatanaw nila ang output nila, nga mga written output nila, o kung mga lesson plan, or ano na. So, amo na ka dako sang trabaho sa aton mga teachers. Si Chancellor Merkel ganis sang Germany, sa subong bahin na siya nga pinuno sang Germany, pinangakigan niya man itong ibang sektor. Kaya daw na isa sila, kaya sa Germany gali, sa ibang nga pungsod sa Europa, ang sweldo sa teachers at sa abogado kag doktor. Kasi may iba dito nga daw, ay, nahapos na yung obra sa teacher nga, gisweldohan yung amo niya, lawig amo tuon. So, pinakakigan sila ni Chancellor Merkel. Yan nga, kung sa aton pangakig ka mo, kasi sila na nag-obra sa inyo. No? So, amo na bla. So, amo na ka naglaing ginang buot sa aton mga teachers, pati to sa Iloilo, pati sa Cebu, pati sa Manila. Although nga daw kay Chidde mas laguro ginaakigan ng teachers. So, nag-kwan sila, ano ang action naton abi no nga ginyamwat ginlangulango ginpakalain ang teaching profession. So tinag-meeting na kami kina kag amo ng amon nga ipagwa po sa aton nga press conference alauna sa hapon dira sa Negros Press Club. Kag namon ikuha kung anong way makita sila nga very vindictive pero luyag naton nga ikay balo nga ang teaching, although nga tiginabayran na kami, may pagkasagrado na siya. Unang teacher, kung ginapatuan mo lang teacher, kung ginamulay mo, do pa rin lang naging buyayaw man imo-iloy mo. So, sa atong pagpanalawsaw, sa mga teacher yung ginabatuan sang kung sino dira, ginapakalain, daw hindi man mayo, nagkakatabo sila lang kaboy sa uli action dry, no? Kay, although nga, ginabayaran mo man to that teacher pero may vocation na siya no pag kung imo na siya pakalain nun basta ginaubraya man lang nga ubraya sa sakto malain ginamatabo sa imo kay do may sort of karma ti makmutong ambal pag ginila kay namihan na sila nga magpang-enroll kay para makapaamot naman kay way panapla magabot nila kuan obrahan ginakuanan nila ginautangan tiya makmula na so although nga ginadmit na sa teachers nga
ang teacher kay kung may college students na siya da, may parinti siya kanto. Ang isa ka teacher makabuhi sa 5 ka tao mo, no? So ginagapang yung ginaiya family. So hindi na yan ma-deny sa teachers. Pero imo to yung singgitan nga daw sobra ka pa sa hubog sa kahanginan. So ilabot siya natin sa internet pa yan, nakita sa bilog ng kalibutan ko kuanti. Nagsakit ang buo sa mga teacher, ting ibang tanga teacher, ta mabasol, ibang talong-talong man ang ginambal ito. So, pero may move kami legally nga para nga mapa-insindi man sa nagimo sini nga hindi i-respetuhon ang teaching profession. Kay tanan kita ginobra sang teacher, kung mag-amo sina karon niya nga why niya sa pag-respetar sa teacher, magubang aton educational system, mga ignoramos kita tananin, mga ignorante, ano matabo sa kapungsod ng mga ignorante kamo tanan kundi chaos na ya, wala na ya sang panay dira, no. So nagagamo gani kita naka-eskwela laban sa aton, how much mo kung wala na naka-eskwela kag kung pakalainon mo na gid ang teacher, ano lang ang moral fabric sa aton nga society. So amo na nga nagay mo sini nga wala saya uro kay insindi pa insindiho namon. Para nga maristo man dignidad sa aton nga mga teachers kay do hindi mayong sa inyo gani bilang kuan niya respetar kamo ini sila do hindi makilala kayo nga gulpi lang iniyaw-yaw ang mga teacher, no? Do amo na lang kuan sa aton nga mga teachers kag iban pa nga profession action bray nga dapat ni maibalaan nila para nga mag-restore ang dignidad sa aton ng mga teachers. Okay, ano man may action kamo, file a case, ano nga sitwasyon, sir? Most likely ti amo ginang mga taburo action by no ti proseso para naton nga ti mag-file kita guros ng kaso kay para nga maintindihan nga hindi sa tanan nga tiyon makahaboy ka lang sang wala ka sang basihan daya nga amak mo mahambal kay mo ya. Buhalin sa January hasta sa May sa nag-COVID why sila ya obra gin silduhan ti routine amak mo sang March lang to ya sa pag-declare ni President Digong ya sa March 15 nga amo na to ya ang teacher ginatabog mo lang sa eskwelahan hindi nakamudi anay mag-report kay may COVID kung hindi mo na ipagtabugon ganing teacher sinaya ma-report pagit siya kita mo to may napatay gani nga teacher kay nagatag pagid sa ganit exam ang lain na tong matsyag kaya ang duty lang inatawag kaya sa kadamuon man sa napatay diri sa Bacolod ang amon pa profession kuan mo pang biktima gani ya kido ano na plaka meaningful sang trabaho sa ka-teacher action by subong iya mulayon. Kung why siya mag-enjoy siya nga teacher so una ti ambot siya hindi na siya no so pro amo na yang amon mo bilang organization nga mapaintindi ang dignidad sa aton nga teachers dapat nga respetuhon karon ang isa ka pungsod kung wala nagarespetar sa teacher hindi na siya magtindog so mga pungsod nga nagarespetar sa ila mga teachers sa nga isang China sandaan nga China yan o Japan nag-uswag itang ilay ang pagpangabuhi man. So, karon niya kung mag-amo sila nga daw lang ulang pa rin na iloy mo ginabuyayaw mo, di na mayo action right. Ano, sir? Ano ayan nga kaso, sir, gina-draft nyo subong kontra sa ilan nga duwa? Ate, wala po man, okay, maagi pa man na sa barangay level, no? Anong sige. Alicanta for the last time Action Firing Line. Naglamag interview ta subong kay Sir Hilangre kwanta lang ginapaplastar ta lang may connection sining pagbukas ng klase kag buwas nga press conference la sir. Hello sir. Okay. Hello sir. Ay, hello, action tayo. Sige. So, lauman tani buwas, ang kaundang gid sini kay ti subong amo na mapapriskon kamo buwas. Kamay pa buwas sa gabi makatawag kami luwat sa imo kung ano pagid ang kaundan or sigurado may matambong dira nga kaupo na Madrid Action Radio, sir, Tio, Action Bike, thank you very much sa inyo yan, no, kag sa tanan ng mga talahaon nato ng mga broadcasters yan kag kuan okay hindi man na sila kuan na sila ya so medyo kung sa mga kuan in every organization may pasigid man mo. Sige. Salamat sir, may gabi mabuhay ka sir. Thank you very much Action Bike kag mabuhay man ang Action Radio. Action Firing Line.
Ang presidente makaksyon sa Bacolod City Public School Teachers, si Sir Richard Hilangri. Bacolod City Public School Teachers Federation Association President Hilangri. May connection ini sa pagbukas na sang klase mga kaksyon. Tiyan mo na, I hope nga na hangpan nyo na ang sitwasyon sa pagbukas ng klase nga may ara gali sang pagplastar ang Department of Education nga hindi mabutang sa ital-ital ang aton sini nga mga kabataan. Suliton ko mismo gani si Briones nagpalayag sini nga hapon nga wala na lang anay sang face-to-face abi. Ilabi na gid sa mga high risk iya nga mga area. Pero tila uman na to ng mga face-to-face nga ini sa mga lugar nga tiway gid man niya sang pamahog ni COVID-19. Kaya guro sa mga kaumhan guro like mga kanduni da abi sa mga nabukid nga porsyon sang Murcia, Don Salvador, sa area sang Canlaon, abi, San Carlos, Cadiz, kundi pa mga bukid-bukid, abi, nga daway giman tuya kasuroy si COVID-19, kag secure ang mga kabataan pwede gito sila ka face-to-face, provided nga dapat mag-observe sila gyapon niya sang face mask kag social distancing. Aw man gyapon, pero kung diri kaya sa city mismo, like Bacolod, abi, sa mga syudad, Banwa, nga damo taong komunidad, kag mas na-involve sining COVID-19, diri giguro i-plastar ining alternatibo nga pagtuon kangay sang modular, kagay sang online, sa computer naton, ang TV kag radio, no? Amo ring gina-mention naton diri, nga mga pagtuon nga idiyahan sang DepEd naton. Regarding to sa press conference sila buwas ngadlaw, kabalo ka, daw nagkuan gini sila, nagbakho gid subong ang institution or ang kwerpo sa mga manunudlo do na maslikan gamaya sa mga upod naman di sa media pero di tag-action radio ila man to ya kausaman galing kiti buwas mapapreskon kuno sila hindi man pwede gid naton ibalita ini no pero ti depende na sa mga colleagues namon diri kung paano nila sabto ng ini nga mga pagplastar abi sang akusasyon batok sa ila kiti na insulto man kuno ang mga manunudlo sa mga palayagman sa mga upod taman sa aton sini nga trabaho sa industriya. Action Firing Line. La 7:52 sa aton sini nga pagpangalagad sini nga aga o kon sini nga gabi gakalipat yung aksyonen kung sabi action hotline ko bimo gakakuan ako abi no. Gakalipat ako. Dulong sa aton sang CL77 no ining may pito tanan ka sangkap makaksyon ang CL77 ngini ang mabakal sa mga butika gid kag mga authorized dealer kag hindi mo ni pwedeng bakal sa libod-libod kay kadelikado sining libod. Ang original nga CL77 ang takop niya green, ang sulodlan niya 375 ml gid mismo ano. Kag ang piki naman niya amo ni ang lapad nga sulodlan inang iya ka whiskey bla kag ang isa lang nga sulodlan dira amo ning 500 ml nga sulodlan pero ang tatak niya 375 ti fake ina. Fake ina mga kaksyon, kag ang CL77 magamit naton bisan nga oras, pwede mo lang ni iluimnon, wani kontrachimpo, suplemento para sa kaya naton sang lawas ang CL77. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaksyon, damo pa nga mabalita, ginpreparar naton sa inyo sa mga gabi. Dra lang ka mo, balik ko dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, saludo
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
Radyo. Magkulong yung kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:03 na. Pabalik sa aton siring nga pagpangalagad kada adlaw mga kaaksyon siring panahon subong hindi na tumapakta na mga baletian nga nagaginuwa. Dapat ugalion ang pag-inom sa DTX 500. May tatlo ini ka anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubos ang glucose kag bisin nga nagakontrolar sang ibo sining nga blood sugar kag pati na diri ang polypeptide nga may kaangay sa epekto sang insulin ining DTX 500 mga kaaksyon. Sa imo sining pag-exercise ini magkalipat nga mag-detoxify o galion ang pag-inom sini kag ini may ara sang ini nagatinlo sa mga dugo kag nagasilhigman sa mga impurities, toxins sa imo sining atay ang DTX 500. Kini may mga organic compounds ini nga makabuli gidra kung paano malikawan ang anuman nga sahi sang balatian basta naka DTX 500 ka. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Antes pa naman tanan, may gabi lang kay Madam Rosalie Robles naga-monitor si Rima Tinion. May gabi man sa kay Mr. Sunny Boy Magsipok. Si Rima Tinion naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad upod kay Madam Jeline Caborog and family dira makaksyon. No? Sige, may gabi man kay nong idot dira kag nang Nene kinong Roding man dahil Pina and the rest nga naga-monitor si Rima Tinion sa may Bango. Ano? Si Mr. Jomar Ilaco, nag-monitor man upon siya sining asawa. Salamat man. Good evening man kay Madam Jackie Villanueva Vicran Mallorca. Nag-monitor man si subong sa matalamnan ko no. Si Panot Ronald Gilay
kag iya sa rin nga ba na babes ko na nag-monitor si Matern. God bless madrasa inyo. Last 8:04 ang iba disuan ko diyan ay may gabi lang sa kay David Neka. Action Bray, ang good evening, siguro perfect gid na mga bata kay ang ginikanan man mo'y magtudlo sa bata. Tapos may ara na pod sweldo ang ginikanan kay mao ang magtudlo sa bata. Tapos hindi katrabaho ang ginikanan anak. Sige na lang, vice versa na lang tato. Kung ano buliligay na lang ni Subong. Si Jovan LV naman niya, taas need ko na ang speed sang kuha ni Wi-Fi. Di mo nang garo, bisa na ko mismo, medyo may kabudlayan ini. Pero tilang tawon taning resulta siya. Si Axi J naman niya, Salim, nag-monitor subong sa Kuwait. Si Milanio Junior Berueda nag-monitor ban. Si Basti Gergen, pasensya. Action Bright, good evening. Nagdugang libog sang ulo ko sang opisyo sang DepEd nga ini. Sang una, during sang World War II kuno, pila man katuig nga wala man klase, daw wala man niya nagbanggo ginikanan ko or nagmango guro. Okay, sige. Kabalo ka ang DepEd ba action, may nag-pressure man ni sila mo, na? May nag-pressure man ni sila nga mga lagko nga mga bluetoohan. Ngati kung di ka magbukas labi ng mga private dira sa Chedda. Kung why klase, why gibaton income mo, di ba? Sa mga bluetoohan. Objective, balanced discussion, fearless. Pero yung mga paamot-amot, why din yung makapila mo na ng amot-amot. Nag-trending pa na yung mga amigo ta sa amot-amot sa ining COVID-19 niya. Ay, sus kong obra ni. Si George Samanya, Garga Siran, tsindihan taman DepEda, pero mas intsindihon niya dang tan if malatnan mga bata. Tapos kung may madisgrasya na bata, mahambalang man na ang DepEd nga condolence lang. Ay, nako, nami na ihan. Sa mga parents nga ini. Ako nga doubt yung gani mo kung may mga ginikanan nga magpa-enroll. Amo nang ginalauman ko mo. Ambot lang kung may mga ginikanan nga magpa-enroll. Kikadamo sang daw hindi kidya magpa-eskwela sang kabataan nila. Project na to. Last 8:07, daligid lang. Kaya diri sa Bacolod, siningadlaw, may ara sang meeting. No? Ngagin patigayon kay na ang Interagency Task Force. Kabalo kami mga modification nga matabo sang GCQ diri sa Bacolod sa palabuton nga Hunyo 1. Kagbisan pa ni ang national nga IATF nagparayag na sa muna mga lugar pwede na gidman ipaidalom sa modified nga General Community Quarantine. Ano ba nang kaundan gid sang meeting kay nasang IATF diri sa Bacolod sa pagpanguna mismo ni Vice Mayor Elcid Familiaran mga kaksyon. Nadakip ang Negros Occidental sa modified nga General Community Quarantine sa IATF. Online sa firing line. We have on the line the Vice Mayor Bacolod, the Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Yes, Action Brian, may kapligid sa itong tagpalamat. Pasensya gid sa disturbo, Vice. Ano? So, kayo na, nag-meeting ka mo, Vice, ang upod sa bugos nga puwersa sa Interagency Task Force. Anong pinakakaundan kagadong nagtapos sa meeting nyo, Vice, para sa Bacolod? Yes, Mayor Bing, nagpatawag meeting. It's a joint meeting of the COVID Task Force and Interagency Task Force. Ara dito si Kaap, si Marina, si PPA, si Coast Guard, DOH, DILG, and many others, Councilor Baripar, ang chair ko sang APTRO, si Councilor Rojas, Councilor Aying, Councilor Lady Bless, and take up natin ang what will happen after May 31st, no? Sa June 1, no? Kay din-downgrade na kita from GCQ to MGCQ. So, yung mga preview under sa GCQ ang hindi ka open will now be allowed to open. No, mga spa naton, barbershops, salons,
allowed na ang dine-in, tomorrow may meeting kani ang si Councilor Baripar sa mga businessmen naton involved sa sa restaurant kay discuss na yung mga protocols and preventive measures, no? Kung ilang take up dito, but hindi pa clear pa yun. Kwanta man, take up na kung anong mga latest memorandum circulars from different national agencies, sa Marina, sa CAAP. So, ang Marina kag ang CAAP ay final advice as to when masugod ang aton sea transport kag ang air or sea travel and ang air travel naton. So, inatanan sir, ginapaabot man naton before ang June 1 kung anong ipagwa nila dito nga memorandum naman. Yes, action by. Kasi di na sa nga, clear ko gali. Dahil sa order na, di ba, nagsiling kita na allowed na ang mass gatherings, but maximum of 50% of the seating capacity. Kaya allow na ang movie houses na to open. But ang dito sa omnibus guidelines, in specify it or again separate ang religious gatherings. So, ang religious gatherings o kung ang panigbakon pending issuance of guidelines, magkapabilin action by sa maximum of 10. Kaya hindi pa allowed ang religious gatherings na more than 10, no? Unless and until may guidelines na magwa. Okay. Specific na to siya. So, for example, Vice magpariyon abi sa mga simbahan sang Katoliko, abi kiti ka lapad man sang area, pero pwede dira sila yung makadamo-damo ang managsimba, pero dapat mag-observe gyapon sang distancing. Hindi action by kiti pending pa to sang issuances of guidelines pa. Okay. But kung may given the fact na ginalaw mo na gani ang movie? opening sa mga movie theaters, opening sa karaoke bars. Panimbahon niya, hindi pa, no? Confusing ba lang? Yes. So, hulaton na ito ina. Gayohom ko yan. We thought na ang sea travel and air travel na ito, pwede na but wala pag-in specific guidelines as to when masugod. I see. Kaya nga ito rin sa mga meeting, na bantawon-ta or discuss ka ang mga protocols na gipreparar mo. Yes, tsakto na. Sang Marina, kag ang kahap, no? And isa sa discuss dito kung ginayo na ito, take up ni Mayor sa ila tomorrow, coordination. Budlay si Councilor Rising nagawa na kadlaway katulog tungkol siyang schedule siyang arrivals na wala siyang coordination, wala siyang passenger manifesto na ito ka budlay. Kalaluoy siyang atong mga doctors, nurses, yara rin frontliners sa nga pulaw mo ka. Okay. So di pa nato ni siguro gid the Vice no kung sano gining ang effectivity yes ini unless kung makabato na gid kita sang do formal na gid iyang memorandum or circular alin sa national amo nang ginapaabot ganto kay ga-base kita tanan to sa ila Vice no? Yes, but expect kita nga may magwa gid by tomorrow, Saturday, buwas o Friday. Before ang June 1. Pero diri sa ato nya Vice magambal nga ginpa sugta na ining mga amat-amat partially nga pagbakal sang liquor ban. Ang curfew nato nya Vice magapabilin gyapon ini. Mapagapabilin in action by in fact gina-encourage isang National Interagency Task Force ang mga LGUs
na mag-impose or magpasar sa ordinansya sa curfew. So, isa na sa mga preventive measures natin. And na-prove actually that yesterday, on third and final reading, ang mandatory wearing of mask. Ang social distancing, at least 1 meter, and curfew. No, ang penalty sa non-wearing of mask is 200 pesos 200 per pesos. violation. Wala siyang first offense, second offense. So, kada violate mo, Bayad ka. 200. Amo man sa social distancing. And ang sa curfew, the 500 pesos bla. So hopefully by second or third week of June, na may posting pa na mo. Na-implement natin ina. So mo inang natin pabalo sa pumuluyo. This time, penalize na kamo. So better follow, no? May kanugo na siyang 200 siya kumadakpan ka mo or 500 kumadakpan ka mo sa curfew. Yes. Ang face mask, amo ning 200 Vice, no? Ang social distancing, pila gani? 200 man. 200 man. Pero wala niya sang first offense na pagkita sa imo nga naka-violate ka, bayad ka na yung 200. Amo sila. Yes, kaya mabudlay kung may first offense, kung offense, kaya magdi ka pa siyang record. Yes, correct yun na, no? Tapos, So, kada violate mo, penalize ka na lang. Ang tumagete, I think naka-generate lang more than 500,000, no? Wow, So, sila lang in 1 month's time. Sa Damog, violation. damog ito dungol gali. Damog itlawayon. O kung damog ang tumuro kwarta sa Oriental. Galing diri sa aton na nadudla na sa kulo ng overnight nila nga tiner sa mga police stations no nagamat-amat naging man tino ang bakulod non Vice, ano? Yes, kad ang namin sinisa ordinance council of Repar. Eh, ang barangays na gin-deputize na sila. Then Uy. 20% sila sa whatever collections nila or fines, collections or fines na ma-collect nila sa violators. So ini Vice public places ini o kon pagwa mo da sa gwa sang balay mo sa kulo karsada lang da dala sining pagdinakpanay sini Vice. Correct ka na. Kaya pagwa mo sa imo property, why ka gamas, nakop ka na. Yo, o at least balaan nila Curfew subong. ka na. Curfew ka na. No, at least subong balaan nila subong. Pinahingo ito ni Action Bright para ma-prevent natin ang paglapda ng virus. Correct na, correct na. Pero sa paglantaw, Vice, sining pag-downgrade naton sa modification abi next week, abi, ang Bacolod so far, kagbisan pa kadi sa Negros Occidental, medyo huluhilway na gid man ta diri Vice, bisan kadamo sa mga OFWs nga nag-aalalabot sa aton diri. Kag daw ang kalabanan nga results daw negative na gid man, ano? Yes, Action Bright, we are doing our best. But kung i-open na ni ang sea and air travel, when diri kita nasugod problema. Kamo gini yung problema gid. Why na niya quarantine mo, no? Kita problema. Why na niya quarantine Kung pa? kung na siya open na natin, why na ta lugar, why di na sila pamutang. No? So, ang aton lang din kuan siguro, na consolation kung ang tao nagka-follow sa aton mga instructions sa ila. Oo. So, sini nga panahon, Vice, why na plano ang IATF, ikaw, Abi, or si Mayor Bing, or upod nyo dira nga mag-appeal biliwat nga i-extend anay ang sea and air travel anay ba for another 15 days na naman? So, I think naman ang concern si Mayor kanina may teleconference sa tanang highly organized cities and mayors and governors sa Region 6 with Secretary Anyo. I think tanang mga concerns to din take up ko nila. But then even nga ang aton national government depleted ang resources, wala sa choice dira but to embrace the new normal or ako na siya i-accept na but with
precautionary measures tanan nga pwede ta mahimo mo tadi. Yes. Ang ato na lang ni siguro, utilize na lang nato ni manong dakop ta sa face mask, kag social distancing, kag curfew. Kaya hindi na gid man mapunggan ni Vice mo. Balikan tabi si Vice daligid lang. Action Firing Line. Kabalo ka, pagabuksan ng kwan mo, ang flights sa aton sa mga aeroplano and ang aton sa mga barko makabiyahe na naman. So, ang pagsulod diri, amo ning bulubudlay gid. Vice, utod liwat action hands, nagbalik na dula kita. Action Firing Line. So, ang aton sa mga public officials, actually, nag-problema ni sila. Kaya hindi mo na ni sila ma-quarantine pa, no? Sa kada muon. Imagine mo na sa barko palang daan, ang diri lang ta sa Iloilo to Bacolod. How many biyahe dira si sa kadlaw ang mag-abot diri sa Bacolod? Di paano mo na i-quarantine man, Vice? Yes, Action Brian. So, nambal ko to kay na, ang aton guro utilize diri sa Bacolod na lang, amo ang imponer na gid sining face mask kag social distancing kay para ang tao matino na lang gid mo na lang mahimo tada kay hindi ta gid man ganding pag inabot sa mga halin sa ibang nga probinsya labi na gid sa Manila kag Iloilo. Yes, Action Brian, but kaulat pa kita sa final advice as to when masugod na. And mamuyo sa kon eh. Yes. Kabay pang kon na. Why na sa may masunod. Pero Or diri hindi na maglakta. yes, pero diri sa aton Vice so far pila na ka weeks Vice nga daw ay tiya nag positive liwat. Anak na punta ganit bulan siguro. Aha, dumayo. Except ang sa mga OFW. OFWs natin nga na lapot. Ay, salamat, ano. Pero sa mga diri sa ato lang niya, unlike before nga doon na sunod-sunod to, why naging nasulit, Vice, no? Why naging? Yes, correct. Ang mga to si patient number 9, ang last, no? And that's it na kung sa kon pa na flatten natin or na control natin ang paglapta and hoping ma-sustain ka, no? Yes, kabay pa, no? May pamangkot na Vice kay na sa meeting may LTO or LTFRB nga nagtambong locally. Wala. Wala nagtambong, ano? May mangkot sa tani kung kumustang biyahe sa mga salakyan. Pero ini sila tanan ginapasugtan mala magbiyahe, no? Dapat lang mayara sang blocks dira ang ila sa mga bangko, duway naging man problema, Vice. Yes, ang parte sa aton nga transport sector to the same as GCQ. Kung anong sa GCQ, mo man sa MGCQ. MGCQ. Daw why malangin magin ligwat gin abi. Why changes? Wala changes. The same yapon. May distancing. Sa tricycle, isa lang. No back right. Ang sa jeepney sa 50%. Yes. Ano back ride mo ning motorsiklo, single Vice ang bot sa lingon mo? Yes. Ay, sige. With that, Vice, salamat sa imong time. Unless kung meron pagid ka gusto ipalabot liwat sa Bacolod nun tonight, sini nagahilapit yung pag-bag-o naman sa aton, sini nga status ng community naton, Vice. Go ahead. Yes, wala naman action dahil. Thank you, Gate. Kagabay nga suliton ta sa aton pagplamati. Kung anong direktiba kag mando sa aton gobyerno, sundon ta kay para sa aton tanan kayo. Salamat, Gate. God bless and more power sa imo. Yes, salamat, Vice. Action Firing Line. Vice Mayor Elcid Familiaran Makaksyon, Chairman sa Interagency Task Force, diri sa siyudad sa Bacolod. So, ang June 1, ginahulat nila ang final nga memorandum circular, no? Pagsulundan, guidelines, sining pag-modified na sang General Community Quarantine sa dinalakip ang Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. Ang pagbag-o siniguro lantaw ni Vice amuning pagbukas na sa mga flights naton halin sa iban nga lugar kag ang pagbiyahe sa aton sini nga mga barko, no? Ngati i-open na siya for the public without any quarantine na amuning balantayan ginaton. Mga bukas naman ang mga sinihan diri sa Bacolod, ang dine-in na gusto magkaon pwede naman diri sa siyudad sa Bacolod, mga kaksyon, kag probinsya sang Negros Occidental kung lang tawon tagid, ano? Pero ginahulat pa gid ang final nga guidelines salin sa Interagency Task Force sa national. Ang ginprohibit lang tong simbahan gyapon, no? Ang mass gathering bla, ang pagsimba religious bla. Tudyak to si Vice, no? Pasugtan mo maglantaw sini nga ang nagasinulod
Matinupad-tupad lang tao pagkatapos ang magsimba nga kasanag mga ganida pwede gid ka adjust ng inyo sini metro by metro dra nga kalagkaon hindi bang pasugta. Kalilibog sa aton sini mga official anyway. Sige laton tana. Basi may mga changes humana before ang June 1. Pero lipay kita kay mga bulan na tuod man no nga wala na di may nagpositive sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental magluwas lang sa mga OFWs nga may ara sa nag-positive last Sunday kung di ka magsala sa Bacolod isa sa Negros Occidental may isa ti mga OFWs ato sila. Way patos la kapuli sa tagsa-tagsa dila ka mga puloyan. Las 8:25 sa aton sini nga pagpangalagad pagbalik naton damo patabalita agin preparar dira sa inyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Kadayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Magkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na. Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time, las 8:34. Gina-endorso ta sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon. Ano? Ini ang may bulig sa pagpabakod sang immune system sang isa ka tawo. Plus, sabong ang Life Extension Philippines may araman sang produkto nga Life Extension Coffee Mix naman. Pinakaunang kape nga may aras ang Vitamin D3
Sa din mabakal ini sa mga butika, no? Kag maghalong man sa mga piki, subong kay mga piki man nga life extension nga ginabaligya. Pwede man ka mga makapadulong sa inasling clinic diri sa may GA Stable Building Lacson Street sa unahan diri mo ning Burgos Lacson para sa inyo sa kapusan. Kay libre diyang consultation sa mga medical doctors mga kaksyon. So liton ko lang, life extension vitamin D3. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Manamya kita na sa ton sa mga utod may gabilang kay Rinan Aloro Rico. Good evening, Exxon Bry, watching live from Hacienda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. Tamyaw ko lang family Rico, Aldia Aloro kag Hongko. Salamat. Si Yvonne Boucher naman niya nag-monitor man. Gapataka lang ang baba ni Hilangre. Anong butsilingon mo ni Dayman? Si Madam Nene Patino Arakmoin, no? Sir Kasuhibla, anong libel guro nung butsilingon niya? Si Pidong Dong Malakaman Jr. Action Brian, may gabi, yatamya ko lang happy 90th birthday ni Lola Loling Sarasya Mera Valles sang Antipolo, Pontevedra. 90 na siya. Grabe, ano? Pila na katuig nga bonus niya. Si Rose Ann Gillian Kapada. Good evening, Action Bry. Adlaw kagabi, amon pamati sa inyo istasyon. Salamat. Action Bry, may gabi sa liwat, ginatamyaw ko akon mama nga ara sa Jeddah, Saudi Arabia. Happy birthday lang da. 44 na siya, boss. Salamat. If Smart, Tadio Salcedo nagamonitor man. Mary Janice Impirado Oliveros. Good evening, Action Brian. Greet ko lang family Impirado sa Kaningay, Kanduni. Miriam Villeza Binuman. Good evening, Sir Bry. Keep safe lang. God bless us all. Watching live here, Alangilan. Halin sang una sa subong aksyon gihapon. Si Sir Dennis Richard Tiboroma nagamonitor man. Si Madam Evelyn Bermijo. Sir, gabi, monitor kami rin sa Pontevedra. May man nga pagpamati kay Ronnie Paguntalan kag insect ko no. Silverio. God bless God. Sige. Last as 8:37. Ayoong ko lahat sa Action Dale na lang. Ano? Lambuton, tabi liwat na lang si Kwan. Action Dale, si Madam Ledesma. Ano? Kaya namo nga pamangkot parte sa brigada, eskwela. Kung ano ang set up sini, abi. Try na lang naton nga lambuton, abi. Si Maria Ledesma. No? Sa Department of Education, basi bugtaw pa naman siya sinimat tiniyon, ano? I-try lang nato na Regional Director sa DepEd, Maria Gemma Ledesma. Okay, sige. Kay para lang gin makuha na ito na, ma-address taning mga kuan sa mga tao, ho. Ang kuan sa mga tao, ho, ang mga pamangkot nila diri, pasensya, gito Action Day la, kay may nagkapinamangkot di parte sa kwan, parte sa brigada, eskwela, makadto sila, ano nga sitwasyon. Sige, ariyo mangkotontan na lang ni Regional Director sang kwan, sang DepEd para makasigurado kita, no? Ara Action Day lo. Okay, para makasigurado kita. Si kwan naga-monitor man sa Wangalio, si Sir Ray Carmona. Salamat gid. Si Joel Aligato Jimenea. Good PM Action Brian, watching your program, kag stay safe lang gid. God bless. Sige. Kaya bro ka na muno ko nakina, kung ano gid lang ginadali sang DepEd nga magklase, abi. Namuno ko to, sino naga-pressure sinisila. Hindi iya diri sa lokal, awas sa national, bala may nagatulod sinisila nga bukas ka mo klase, kiti mo ni muna. Sobrang sa likod gid sini. Nagayuhom kita sa sitwasyon tani. Last 8:39 na sa ton sila nga pagpangalagad na check naton karon ba si Bugtaw para man si Madam Ledesma. Mga ilta pasensya sa iya Regional Director sa Department of Education. Kabalak ka kuan sa May 28 na 29 buwas and next day na kuan June 1 na no Lunes. June 1 na kita sa Lunes. Check to man ko. So balik na ang mga manunudlo naton sa ila sining mga bulutuan. Kaganang sit up sining brigada eskwela nga ni. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Regional Director sa DepEd Maria Gemma Ledesma. Ma'am, good evening.
Good evening. Good evening sa taga Palamati sang Action Radio. Aha, Action Brian Mordena sa Action Radio Bacolod. Mayang gabi, Action Brian. Disturbo kita gamay lang gid ma'am. June 1, balik na gid siya ang anong sistema sa June 1 man sa aton sining mga manunudlo kag sa mga kabataan. Ang aton nga June 1 is mag-start na kayo tapos na ang kuhan, ang bakasyon sa mga maestra. Ma-kuha na sila, ma-start kuha na ng ma-end na abi ila bakasyon, no? Yes. So, may mga options kita. According to the civil service, may mga options kita sa pag-render ng service. So, ma-start na sila render ng service. Dayon, may kuhan kita, may joint kick-off sang Uplan Balik Eskwela and Brigada Eskwela 2020. National Virtual Kick-Off ini siya program. Kaya hindi man kita pwede ka face-to-face. Virtual lang. Okay, anong sistema sina ma'am sa pag-Brigada Eskwela? Ang Brigada Eskwela naton subong, ang theme naton, amo ni siya, pagpapanatili ng bayanihan tungo sa kalidad na edukasyon para sa kabataan. Okay. So this will run from June 1 to August 29. Unlike before, hindi na siya parehas sa Brigada Eskwela sang una nga manglimpyo kita, may physical cleaning, gapaminta kita, or naga-repair kita sa mga bangko, mga guba-guba sa eskwelahan kag mga siya, no? Pero hindi na siya pwede subong. Hindi na siya matabo subong. Kag ini ga-depend ini sa prevailing community quarantine whether ng ECQ or GCQ. No, depende sa sitwasyon sa lugar. Yes. No, ang Brigada Eskwela activities shall strictly comply with protocols on social distancing and implement precautionary measures. No? So, kay may COVID-19 situation kita, this year's Brigada Eskwela shall ensure that learning is continued while being responsive to the global pandemic. So, subong, ang himuon naton, instead nga 1 week, no, sa una 1 week, yes. Subong, ang program will last from June 1 to August 29. Tapos, ang magyapon, may partnership activities gyapon kita, kag collaboration, pero ang pag-implementar na sang learning continuity plan. Ang DepEd may learning continuity plan. Tapos, ang region may learning continuity plan man nga ginabuo man sang learning continuity plan sa mga divisions naton kag mga schools. So, in support to the implementation of the learning continuity plan, ang pwede naton mahimo sa Brigada Eskwela, pwede kita maka-ambag, no, maka-contribute para sa mobilization sa essential items, sa disinfection of schools, sa conduct of psychological first aid, no, sa kabataan, mga sessions sa psychological first aid or psychosocial interventions, orientation activities sa PTA, no? Kay ang mga PTA kinahanglan i-orient naton sa aton nga learning continuity plan sang eskwelahan. Kaya ang learning continuity plan dra na sulat, no, ang mga learning modalities, ang mga plano sa eskwelahan sa pag to let the learning of the children continue despite the pandemic. I see. So, kinahanglan i-ensure ginaton nga ma-continue ang learning sa kabataan. So, ara na da ang distance learning. No? So, anybody who can support DepEd or the schools, no, sa pag-implement ng distance learning, welcome sa Brigada Eskwela. Kaya ining distance learning, pwede siya modules, pwede na siyang through radio, pwede na siyang through TV, na pwede man na siyang kung may gadget nga mga laptop kag mga
tablet, Mhm. pwede man. Amo na siyang distance learning. Mhm. Pwede man sa gulayan sa paaralan. Or ayun ni ang gulayan sa paaralan kay ara mo ang kabataan sa ilang respective homes, Mhm. pwedeng gulayan sa tahanan. Nan. Mhm. No, kag iban pa nga mga initiative sa eskwelahan na pwede nato mag-support. Welcome gid sa Brigada Eskwela. I see. So, so ano ma'am, sining hapon, nagpagwa to sang statement si DepEd Secretary Leonor Briones nga ipaiway ang face-to-face na lang. So, ano nahilisugta na gidi ma'am? Ano ang sitwasyon sini? Ini siya, ang pag face-to-face ang kabataan, alin sunod man na sang pronouncement ni President nga hindi gid siya magsugot nga kuan nga ang kabataan, of course, to protect the children also. Mhm. No, asa aton nga ginaatubang karon nga sitwasyon. Mhm. Kami kasunod gid kami asang sang pronouncement ni President nga hindi hindi gid anay mag face to face classroom instruction ang kabataan. Okay. Iwasan gid naton anay. Mhm. Mhm. So amo na nga may distance learning kita. Mhm. So taran nga ginatun-an Ginaparan na namon. So taran nga ginatun-an gid sa bangsa DepEd amo ning modular ang online TV kag radio amo ning apat nga gina-check subong kag amo ni ipatuman gid. Oo. Ginapreparahan na namon. Sugod na kami preparar actually, gaplano na kami. Tapos kung masugod na serve ang mga maestra, planuhan man na sa mga maestra kung paano nila i-implement sa ilang klase. Kay of course, maprepara gina sila sa ilang lesson. Na? So, planuhan gina nila kung paano nila i-implement nga ang distance learning. Okay. Diri kita kay na naka-discuss kami with the President plus sa mga teachers diri sa Bacolod. Naka-discuss kami regarding sa internet. Paano tani ma'am na quadman plus star kung ano ang kablo ka internet subong isa ka problem. Gina in fact ang PLDT sining adlaw nagpalayag nga ginhack ang ila sining internet kay ginhambalan nga do hindi maayong signal gid nila ginsuyaan sila. Paano tani ma'am plus star B sa sa community naton? Actually, ang modality depende gina siya sang presence sang mga kinanglanon. Kon enrollment abi ang bata may ang isa ka bata may gadget, laptop or tablet. Tapos nagakwan siya, nag-star siya sa area na pwede siya makagamit sa internet. So, pwede gid siya ka-online. Pero, may area man kita nga hindi malabot sa signal, kag wala man gadget ang bata. So, pero malabot siya sa radio. So, radio ang modality nila. May ara man nga area nga hindi gid makuan bisan signal sang cable, signal sang radio, hindi gid malabot. So, printed module ang ila. Okay, at least depende sa sitwasyon sang bata. I see. Diri sa module kag sa diri kita sa diri kita sa radio. Ano ma'am, anong gamiton ta nga radio stations diri? Ano nga radio stations kag TV gamiton ta sila? Actually, ang kada division may kaugalingon sila nga mga plano regarding sa different modalities. Depende man na siya sang radio station nga makig-angot sa DepEd na may isa kita ka division nga may electronics and communications engineers nga mga maestro. So nagplano sila nga set up sang low frequency nga radio nga ma-cover lang sa area nila. Community radio. So tapos ining radio hindi bag-o para sa aton. Yes. Kaya nga aton alternative learning system nagagamit sa
And ginatawag namon ni nga RBI, Radio-Based Instruction. Okay. So, i-expand lang na natin sa regular class. Okay, sige. So far, at least, maging pa-intindi na natin sa mga gabi, kaya lapit-lapit na gid man ang June 1, sa wala nga nagpatag pagig kami. Ano pagid man gusto natin pabalos publiko, abi aside from sining, nga dapat preparahan sa mga ginikanan kag kabataan naton? Aton lang i-kuan, anuhan ang ligan tagid, no? Ang safety, no, sang kabataan. Kag of course in taking good care of the health sang kabataan, we also have to let their learning continue. Amo na nga nagaplano gid kami sang different modalities para sige ang pagtuon sang kabataan, bisan sa radio lang, bisan sa TV, bisan sa mga printed modules, kung may basahon lang sila sa ilang balay, panimalay, I guess, may matun-an gina sang kabataan, ang kabataan while they are at home, while they are not yet physically in the school. Okay, ari na lagid ma'am. Sa mga bukid-bukid, abi ma'am daw, ay gid man tuya sang pamahog sining COVID-19. So dito ya ba pwede mag face-to-face to sila ma'am? Depende gyapon. Actually, pwede sila na printed modules. No? Pero masunod gid kami sang gusto ni President nga wala gid ja face-to-face. Okay. Oo. Kay mayo na nga maglikaw gid kita. No? Kaga kung pwede sila mag-printed module, pwede sa radio, depende. Tanan depende sa lugar. Depende sa availability sang isa ka lugar. Okay, sige. Sige. Ma'am, salamat gid sa mga time ng gabi. Mabuhay ka, ma'am. Ginaimbitaran ko ang tanan sa watch, no, sa amon brigada, eskwela, kag Oplan balik eskwela, kick-off, virtual kick-off program. Pwede na ma-air sa YouTube, sa Facebook, sa June 1 na ni siya. No, kabay pa nga inyo to pagtan-awon ang amon nga programa na virtual kick-off. Okay, sige. Dira maka-learn gid sa tanan-tanan. Salamat, ma'am. Salamat. Yes, ma'am. Salamat. Action Firing Line. Okay, Regional Director sa DepEd mga kaksyon, si Madam Maria Gemma Lidesma, YouTube ko nang ila sa nga virtual. Di ko na to, ko na bukid sa doon sa labador, may YouTube to. Doon, ay sus ko nga sistema ini. Sige, sa mga bukid-bukid to modular. Kabalo ka sa mga bukid, ang distansya sa mga kadabalay ito, action na, ano ginagawa ko lang ni Action JM, ang balay ko muna ari ko di subong bisa barangay 9, ang akon tupad balay, tuto sa lagon, no? Sobra pa lagon, sobra pa na distansya, 1 kilometro, butang ko dito sa Lopwes Abe, dito, layo, pagin Mandilagan. Tibisitahon ang semestre, lakto na nila ladlaw doon sa semana, sa pag-check sa ilang modular, kag home base kapag doon. Why motorsiklo? Why wisan ang galabay to kabayo lang kag karbaw to? Bentayan tani kay base padtuon yung estudyante sa eskwelahan sa mga bukid-bukid at bawal gid bagol to hambal ni DepEd nga sundon gid ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga patigayon iya sang no face to face gid ya. So meaning si teacher obliged nga magkadto home to home nga magbisita. Tira lang taon taning house to house ini kuno sistema sini. Sinambal ko na sa nabukid nga porsyon sinong teacher ayan maglinakat ni nga maulanon padanlog. I-house to house mo sila bisita to, lantaon mong pagtuon nila. Kala nyo? Sige. Action Firing Line. Purtigid kalilibog. Sige lang Lantaon ta niya, kay nambal na to ang DepEd nagapangita sang ideya kung paano inaplastar tanan. Las 8:54. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para makaiwas sa sakit na TB.
pamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon nun kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Radyo Philippine Standard Time, las 8:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sining pangalagad. May gabi lang kay Raxda, no? Di kay kadamo aksyonen sa nag-chat sa aton nga nagayuhom sila sa mapalayag sa Department of Education, ano? Galing kiti iya sa national nimo. Actually, hambal ni Presidente Rodrigo Duterte, walang klase kung wala sang vaccine. Pagkarason nga daw, hambal naman ni Presidential spokesperson, no? Attorney Harry Roque, hambal niya, hindi, may klase lang yapon. Hindi to ya pagsundon ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Pagkadugay-dugay, si Kuan naman, sino naging si Kuan Dabla? Si Duque. O sa DOH Secretary naman, Francisco Duque. Hambal niya, Mr. President, safe lang po tayo pag maglasi tayo. Di sinong sundon tadi ang power sa presidente o kon iningin pang-appoint nga mga tao ngayon. Action firing line. Oh, kaya si Mr. President, nakita niya situation mo. Hindi ta dapat pagkahuyan ang presidente tan action hands. Pagkahuya ni mo. Hulaton kung ako ya si Roque ya, kung ako si Duque, hulaton ko liwat nga magpagwa sang statement si Presidente Rodrigo Duterte. Kung anong gusto ya kag hindi anay pag-i-on-air, blan di anay pag-ihambal sa media, nga daw pagkahuyan ang presidente nga doon di among ginahambal niya. Action firing line. Di bla? Dapat ginhulat nila anay nga si presidente liwat magpalayag naman siya. Hambal ni presidente, okay, gintun-an amon sa DepEd, pwede lang ta makabukas klase. Bisan way patas ang vaccine, amulay ni hambal sa DepEd, muni-muni muna,
Di kay pagkabuwas kontrahon mo dayon, tinagagwa to nga daw, lipong yung presidente mo, daw ikaw yung sagada. Action firing line. Oh. Te, appointees ining duwa mo. Si Duque kag si Roque. Tapos kontrahon mo yung presidente, doon di manami na. Para sa akon, doon na insulto, takon yung magpamating inamos. Action firing line. Okay, lato-laton tani ang pagbukas ang klase mga kaksyon. Kaya gusto sang DepEd, simple ginamang. Hindi sila gusto action hands nga magpabilin ang kabataan ta nga hindi makatuon sa sulod sang isa ka tuig kung hindi kita magbukas klase. Kay duwa lang rin kuno ka bulan nga summer lang pagbalik do lain na kunong tinor sa utok sang kabataan mo, more on gadgets, more on hampang mo ni mo na. Pero pamangkot kini simple hindi ko gusto magribatal sa interview ito bla. Kay inchindita sa sitwasyon na kasi minsulto mas sa akon bla. Ang pamangkot sa mga modular, sa mga home study ini, sa mga TV and radio nga study nga ini, sigurado kamo nga makatuon mga estudyante tada. Action firing line. Sakto action J. Amo man ang pinaka-point lang da. Sure kamo nga ang ini mga kabataan makatuon ini. Oh. Sa pagpamati sang radyo, lain niya ang study sang radio. Sa mamati ka sang drama nga ini pagpadayon na maluoy ka. Action firing line. Di pa kalayo. Tapos maput up pa to galaya sang radio community iya. Hapos na how? Ano madrawing ka lang imo nga mo niyo radyo niyo madrita malaglaw mo ni. Tindon di man do ka kung sa Bisaya palisod ka do no. Oh, may ko pareho ka mo kay action hands, direct action ko. Bisan pa ganyan put up kay mo sang radio. Yeah. Hindi mo na kadasig. Oh. August 24 na ta ma-start. Sang klase ay han. Nalipat lang ko mamangkot gani kagina kun ining mga module nga iniho ini mga i-print sa schools dalon sa mga kabataan action JM mo na libre ini. Oh. Amo nang problema na mo. Kag ang preparado ang mga amo na sa online ano sila ka preparado? Na paano ka mo magtudlo dira nga mag-gets din sa kabataan? In fact, face-to-face gani. Doon hindi mo gani mapaalam ang bata, ma-online pa kita. Oh. Pero palangga pa ni mga teachers na yan aton kay wala sang JM diri nga IT expert namon, wala sang engineer Henry Spulgar kung wala si teacher, wala diri ako subong kung wala si teacher. Mga bayaw ko, mga hinablos ko, mga teacher ni sila. Mga nieces ko, mga mga nipios ko, mga teachers. Damo ko klala ang mga utod maglala ta mga teacher. Mo na bla? Pero subong daw kalisod sa sitwasyon. Di ba kadako sang disbintaha? Unahon, isa-isahon ko sa modular. Ang modular action hands, i-involve sang bata ang iya sini nga iloy, ang iya sini nga amay, ang iya sini mga utod, tiya, kung sinuda, para tunan siya. Tingini nga mga tao nga ini nga i-involve sa mga kabataan, gaululubra ini sila. Oh, tinamontat ni sila obra para tudluan ang bata na because of modular study. Action firing line. Sa internet naman kita, anong disbintaha sa internet dira? Gaigod yung internet action JM. Ang mga tilko to subong mga wala-wala ining Globe, Smart. Ay sus ko. Prangkang istorya mo mainit ka sa cellphone mo, di lampos mo na lang is kadugay. PLDT, oh, gaigod subong, mayo lang niyang mga signal kung ari ka sa sulod sang syudad sa Bacolod, pero magwa-wa ka lang sa mga Stefania ho, sa mga kabog sa mga handumanan, susko, dasig panglakat sang ulod. Action firing line. Oh, inadisbintaha na natin paano maka-learn ang bata sina kung nagalag ang imo na nga internet, abi? Oh, simple, amo na ka, matay no kung paano ni tunan ini, no? Di may wifi ko na ibutang, bisan pa, kung ano mga wifi sa community, mga public places, dugay-dugay na naganda action hands, ginaplano ang butangan wifi, ang plaza publika sa Bacolod, din may wifi sa susubong. Nag-pandemic na lang, bisan isa kakurit sa wifi, way na butang Action firing line. Di subong pila ka libo ang estudyante, mabutang-butang kay mo ka wifi, iya, oh, come on. Ano mo naman? Oh, ang ikatatlo naman diri, amo ning ginatawag naton iya nga radio kuno kag TV. Oh. Di ko magtuon ka sa TV, ikumpara mo iya sa paglantaw mo sang probinsyano kag pagtuon mo da iya sang
kung anong basic na pagtulunan da. Action Firing Line. Di ba action hands? Lain na paglantaw mo yung sang probinsyano ni Coco Martin na yung magtuon sang bata na magtutok sa TV mo. Lain ang pagpamati mo ya sa Jack Balaan sa matuon kayo sa radyo mo. Di ba action James Jack Tuman? Kay kabalo ka, once nga mamati ka drama, way mo na ginamay after all, way na tapos na. Ang pag-study mo, yate no, ay sus ko. Pero, tagaan ta chansang depend. Kaya tigatuon sila gani mo, no? Gatuon sila. Pero saludo ko, no? Sa mga teachers na ton. Kaya bisa na mo na yung sitwasyon, mga frontliners na maning matabo sila, ginahimo nila tanan-tanan subong para langgid nga mapatuon ang kabataan ta. Pero pamangkot, mapuslan ta niyan pagtuon ta. Action Firing Line. Kalami pa tani bulyada, no? May mga ginikanan ko di gusto pa interview. Ang pamangkot action hands, may mga ginikanan dayan, may mga eskwela sa kabataan. Action Brian Morden. Action Firing Line. Wala na kita sa ingo pang oras maka-action sa aton sini nga pagpangalaga upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager Axuno na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henrys Pulgar. Ang IT nato Action JM by Keen. Sa News Center, we have Action Dale Salazar standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorabling istorya sa Action Firing Line. Magkilibati tabwas sa mga yapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon